Sa November 6 na magabalik sa primetime si Ruru Madrid bilang Black Rider nga mong mangin hero sa mga pigadong ginapigos kag nagapangita sa hustisya. Excited na pero pressured si Ruru bagod maaksyon kag intense ng una pa lang ang mga eksena bagay nga ginpangabudayan gid niya kag sa gibad nga co-stars. Makaupo di Ruru si Yasi Presban kay Padilla kag Mateo Ginachelli sa Black Rider nga malantaw umpisa sa Lunes alas 8 sa gabi sa GMA Telebaba at pagkatapos ang 24 oras. Nagapati si Silva nga right time na subong ang pagkapili sa bilang sangre Flamarra sa Encantadia Chronicles sangre. Gin-reveal ni Faith kinagudisyon ni Nias Birang anak ni Glyzie de Castro nga mo naman si Perena sa Encantadia. Sa pagparahin sa iconic telefantasya sa GMA, si Faith na ang mga panag-iya sa brilyante ng apoy. Samtang sa ulihi ginawa kagabi sa Maging Sino Ka Man, ang kissing scene nga wala man na yon, matigayo na bala ni Carding kag Monique, mahibaluan pa bala ang Matuod-tuod nga nagpatay kay Chad. Ina kagiban pa nga maaksyon ng mga eksena ang bantayan sa Maging Sino Ka Man sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.